Suporta sa edukasyon, magapadayon. Duha ka bago nga kurso igatanyag sa Iloilo City Community College. Duha ka bago nga kurso ang natala nga itanyag sa Iloilo City Community College o kon ICCC. Inangin kumpirma ni Mayor Jared Treñas sang siya gipamangkot kung anong dapat bantayan nga programa para sa edukasyon sang syudad. For the Iloilo Community College, we are opening up 2 additional courses. One is criminology and the other is social services. Aside from that, we have a lot of technical vocational courses. No? We have driving, we have cooking, welding, butchery, and these are all TESDA accredited. Nahibaluan, unang gintanyag sa ICCC amo ang Bachelor of Science in Tourism Management kag BS in Office Administration. 2022 naman sang gin-offer ang kurso nga Bachelor of Special Needs Education, Major in Early Childhood Education. Nagapadayon naman ang suporta nga ginahatag sang lokal nga pangluhan sa edukasyon, pinaagi sa mga school buildings, computers sa mga manunudlo, kag pagkaayo sa mga bultuan. We have constructed a lot of school buildings. We have provided computers to the teachers. We continue to do developments in the schools. And very recently, we have provided solar panels for the Iloilo National High School. And we will continue to support education in Iloilo. Ang programa sa edukasyon ang prioridad ni Mayor Jared Treñas, bangod kabahin ini sang Wheels for Development agenda, humalin siya ang nagpangalagad bilang alkalde. Handom gisang alkalde nga makahatag sang libre kag di kalidad nga edukasyon para sa mga kabataang Ilonggo. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.